Mag-amusin ni ang kolor sa tubig sa suba kag amusin ni katinaw sa tubig. Daw ka nami pahulong-hulong kag pabugnaw, no? Lakata! Kadtuan ta ni sa sining episode. Sang-san-o ang ulihi mo nga paligo sa suba? Paano abi kay do? Laka na lang kita makakita sa suba nga tinaw pa ang tubig. Pero nakahibalo ka po bala nga diri sa may banwas ang ibi Magalona, sikat subong ang ini nga suba. Paano abi kay lantawa? Ang kolor sang tubig nagaagaw-agaw blue ka green. Sa katinaw, makita pa ang mga bato sa idalom. Kung maigo sang sidlak sang adlaw, mas nagatahong pagid lang tawon ang kolor sang tubig. Take note, pagkanto namo dito sa lugar, nagatulutaliti pero amo sini sa gihapon ang hitsura sang suba. Matugnaw, kay harin pa sa kabukiran sang patag sa silay ang tubig diri. Kag, libre lang, madonate ka lang para sa pag-maintain sang lugar. Ang iniga suba, parte pa sang Malugo River. Nangin popular ini sang nakatuan sang mga local vloggers kag ginimuan sang content. Nag-amat-amat dagsa ang tawo kay nakibot nga may ginatago gali nga amo sini nga suba ang kalaptan sa may barangay San Isidro diri sa may banwas ang ibi Magalona. Ini ang ginatawag nila nga kuweba. Pero nga abala ginatawag nga kuweba kay suba man ni ayhan. Sa kilid sang suba, sa piyak nga side, mga bato. Kag sa piyak, pangpang. May kuweba diri sa idalom, malapit sa suba. Pero wala na ginarecommend kasudan ang kuweba ha. Base ano to makita ano pa sa sulod sang kuweba, kulbaan na iya. Kung sang una ko no maghinagaray diri ang mga pumuluyo, magkanto diri, ginahambal nila nga mapakweba ta. Kaya ang kweba, nagserbi nga palatandaan sa sininga parte sang suba. Ang ininga parte sang suba, may parte nga madalom-dalom, kanami lumpatan. Sang una, mga residente lang ang nagapaligo diri. Subong, kung Sabado kag Domingo, may mga pangayaw na nga nagapakalapot diri. So una paliguan ka mo lang yung paligo di? Oo. Wala iba niya mga tawag ka kinadto man? Nara man, pero hindi man silingid sa subong yung abo niyang kasikat yung as in Sabado Domingo ito dabo ng tao. So una ka mo lang ya? Hindi kamo nagid naga paligo taga San Isidro, na. Mas gulpi lang sikat na gid siya. Ay, oo, kalabutan din taga Candune, Bacolod, Manapla, Cadiz. Isa man ka mo nagkakakibot man? Oo, kibot kami. Kag bangod nagdamo na ang tawo, gin pa ka maayo nila nga hawanan na lang gid ang palibot. May mga nagbutang sang cottages nga ginaparentahan sa publiko nga nagakadto diri. Bisan gani kuno si Mayor sang Ibi Magalona, nagalagaw man diri. Ginpabutangan na sang LGU sang banyo ang area para magamit sa mga turista. May nagatsanggi naman, pero kung panyagang ginapangita nyo, mas maayo nga magbalon kay wala sang balaklan panyaga diri. Baka picnic lang sa higad sang suba samtang gina-enjoy ang amusini nga tubig.
Ginbuligan sang nagpahuway na nga anay Municipal Environment Officer sang Ibi Magalona nga si Sir Jojo Vargas ang pagdevelop sang lugar. Nabutangan sang viewing deck kag plastaran sa mga taga-barangay nga nagabantay diri. Kani ginaulikid nila ang ginhimo ni Sir Jojo para sa ilang lugar. Sulihin na kadto Sir Jojo nga amonyo, mas tatas ang amonyo kay gusto niya i-improve. Kay amo to nagsiring sa rayon nga pahimo si art ni pay kami naghimo si art. Guro do mga 2 weeks na sir ang ginhimo sa si ano humandayon. Pasalamat kami. Tapos ako di jang bulig ni Sir Jojo di sa amon di sa kuiba. Guro ko wala lang sa guro sir nag-amo na subong guro tapos na gini mga obra di. Galing kay amo nga tabo siya. Dulaga siya yung nagaging bilin sa inyo. Paano ba lang magkadto diri? Kung halin ka sa Bacolod via Bacolod Negros Occidental Economic Highway, liko ka sa may dalan pagawahon sa Victoria City patuo. Diretso-diretso lang. Antes ka makalapot sa gawahon, may signage nga liko patuo sa may kuweba. Sundon lang ang dalan, kag may mga signages naman nga ara sa higad sang dalan. Kung magdalang, pamangkot lang kung diin ang kuweba. Ang lain na nabalabasi, bala lain niya kuweba itudlo mo. Kabalala-balang kuweba nga basa. Tutuod niya kuweba nga basa nga tawag nila, kaya kuweba para sa higad sang suba. Take note, kay basi awayo naman ko sang ibanda nga wala ko kuno nagapahibalo sa ila. May porsyon sang alagyan nga bato-batohon kag nagalunang kung mag-ulan. Kalabanan sa mga nagakadto diri, nagasakay sa pick-up, motor o kon bike. Hindi 4x4 ang akong pick-up pero nakalapot ko sa sulod nga kumpleto pa man ang spare parts sa akong salakyan. Ginaamat-amata na kuno ang plano nga ipasemento ang dalan kay ininalanggid ang kulang sigurado nga mausbonggid ang turismo sa lugar. Tandaan, kung ano ang ginbitbit, pakadto diri, dalon man pauli para wala may mabilin nga basura kag makit-an pa sang aton mga kabataan kag sang aton kaapuhan ang matinaw nga suba. Sige-sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeg.